Welcome to Cabanatuan, Iloilo, the home of Tinuom Festival. Cabanatuan is described as a cultural and religious town in the heart of Panay Island. How to get there? From Iloilo City, ride a Haro Cipio jeepney going to Ungka Terminal. From Ungka Terminal, ride a Cabanatuan jeepney. It will take you directly to Cabanatuan's town center. Cabanatuan, isa sa mga munisipalidad sa probinsya sang Iloilo. Nagkadto ang Tatak Ilonggo team sa Cabanatuan para madiskubre ang ila ginatawag nga tinuom. Familiar ka mo kung ano ang tinuom? Well, butang nyo sa travel goals nyo ang Cabanatuan. Bucket list na this! Lover, Tinuom is a purely Ilonggo soup dish nga ang main ingredient native nga manok nga ginputos sa dahon sang saging. Suno sa istorya sang Cabanatuan, ang ginumpisahan sang tinuom amo ang mga pamilya Retokar. Amon ginpamasyaran ang kilala nga kalanan nga nagaserbe sang tinuom nga manok, ang Leyas Tinuom. Amon nakilala si Nanay Isabel Lopera Retokar, ang tag-iya sang Leyas Tinuom. Kag suno sa iya, ang iya nga amay nga si Quintin Lopera, amo ang nag-imbento sang tinuom. Masobra 60 anyos na ang nagligan. Gini mo nga tinuom festival na ganamo na kami lang kay nagaano ka tinuom. Di mo to ang nagsikat mo nga tinuom mo. Di ko ni daw gin ano lang nanda nga murang sikat yes Cabanatuan. Ay sa may tawo ko na matinoom kita sa Cabanatuan mura sa meda. Dalin pa sa kay mayor. Tubiyas sa kay isko tubiyas pa diya nga tinuom festival. Sobra kami 50 anyos niya. Amo ni nakapatapos sa ila. Inuuman ni. Pila ka bilogi mo ba? Anom. Tanan sila nakatapos. Tapos 3 ang seaman. Isa ang nurse ko sa Amerika. Tapos ang duha nga ra na negosyoan na. Tungkol sa simuan, nakagraduate sila. Graduate sa datanan sa Tinuom lang. The Tinuom Festival was started in which the former mayor Ramon C. Issued an executive order 2006-06 that created a committee tasked to study on the possibility of having a cultural festival, and in which our incumbent municipal mayor, Honorable Ronilo Ocaspe, was the chairman of that committee. And then that was the start of the Tinuom, and then after a series of deliberations, the committee decided to have a cultural festival of the municipality of Cabanatuan as Tinuom Festival. Karon, aton saksihan, ipakita sa aton ni Nanay Isabel kung paano magpreparar sang tinuom nga manok.
Mo ini natawag na tinuom sa Kabatuan. The ingredients are wrapped in the banana leaves and directly put in an ember fire or steam. No? And then the nutrients and flavor is retained, as well as the leaves enhance the flavor of the food. So the ingredients are native chicken, onion, lemongrass, water, salt, and some of the flavors that ginger, no? And then the food symbolizes ingenuity industry and the resiliency of the people, no? That it symbolizes, Sa mga wala pa nakatilaw sang tinuom nga manok, ano pa ang ginahulat nyo? Kadto na kita sa Kabatuan, Iloilo. Kilitaay naman kita sa masunod nga adventure sang Tatak Ilonggo Kafiestahan. See you!